Sa Good Vibes, scholar sa mga pulis sa banwasang hinubaan ang karon katapo na sang Philippine Coast Guard. Ang iyang nga istorya sa report ni Romeo Subaldo. Pinaagi sa siningapu sa Facebook ni Ricky Magbanwa na hibaluan sa kadamaan nga mga pulis gali sang hinubaan ang nagpa-eskwela sa iya. Sa before photo, makita nga nagapanghuga siya sa istasyonan sang pulis kag sa after photo, naka-uniforme na siya sang Philippine Coast Guard. Istorya ni Ricky, na-detain sadtong yang nga amay sa hinubaan PNP kag sa iya pagbisita. Ginmuno siya sang hepe sadto sang hinubaan PNP nga si Police Major Roberto Injape Jr. kunuyag niya nga mag-eskwela. Wala patani sa plano si Ricky nga magsulod sa kolehiyo kay nagabulig man siya pangita income para sa lima niya ka mga manghod. Pero nadesisyonan niya nga batunon ang ginatanyag sa iya sang pulis. Kung Lunes tubto Biyernes, sa hinubaan PNP siya nagatiner kag nagabulig sa mga ulubrahon sang pulis. Kung weekend, nagapauli siya sa ila. Ginatagaan man siya sa mga tropa sang kwarta para pang allowance kag pangbakal sa school project. Nagasupot pa siya para ihatag sa iya mga manghod kung weekend. Mabakal sila, pati siguro na, tuman mo ko, pagbasa ko, pag nagaan mo na allowance siya ko. Mga kambyo, wala na ginagawa sa akon. So dara ka nagakuha sa alawan sa mga kambyo nga wala na kuha. Oo, natipon ko ng mga kambyo, tapos natagos mga mga kisa. Luyag niya gitani mangin pulis, ugaling sa may nag-abot ko oportunidad nga naghatag sa examination ng Philippine Coast Guard. Ginabisuhan siya sa mga pulis nga testingan niya. Actually, gusto ko magpulis. Pero that time, siyempre yes, ako college, third year college ko. In that time, may recruit ang Philippine Coast Guard. Gambar man ng mga tropa sa akon, mga pulis ng kitas sa akon, nga apply mo lang sa Coast Guard, i-grab mo lang opportunity, kaya para sa mga Japon kung may aras sa government obra, para sa mga Japon sildo, kung may obra mo ko Japon, kung may mainting obra. Nag-training siya kag nagkuha sang exam sa Coast Guard. Kag sa sinigid lamang, nakapasar siya. Subong, naka-assign na siya sa Cebu kag katapo na sang Philippine Coast Guard. Dako ang iyang pagpasalamat sa mga pulis nga nagbulig sa iya kag nagahatag sa iya sang advice sa kada nagaproblema siya. Mamba ko sa mga pulis nga nagbulig sa akon, especially kay Sir Injape, siya una natin sa akon kung encourage sa akon para musila ko. Then, mga po sa mas saya kay tungod kay saya nga kayo, kag mabulawanan nga tingin pusoon. Buhat nga tao, kag yung kung agin eskwela si Mayo, may yan sa advice kung di rin Mayo kung hindi. I think God nga siya ang gigamit para sa akon na makalabot pa akong mahandom. Para kay Ricky, ang Ginoo ang nagbulig sa iya. Gingamit sang Ginoo ang mga pulis nga mga instrumento para mabuligan siya, labot ang iyang handom.